Update kita sa sitwasyon dito sa Middle East. Dako ang pagpasalamat sa mga overseas Filipino workers sa gobyerno sang Qatar. Bangod sa padayon nga paghatag sang pungsod sang hugot nga depensa batok sa mga missile attacks na nagapadayon nga kinagamo sa Middle East. Suno kay Bomboy International Correspondent Jeffrey Dakinila, yara sa 15 ka missile attacks ang nagasulod sa airspace ang Qatar sang nagligad nga 24 oras apang madasig man ini nga gina-intercept sang Qatar. Suno sa iya ang target mismo sang Iran amo ang mga US military base kag amo man ang US embassy sa nasambit nga pungsod. Rason nga una na gin-evacuate ang mga tawo sa embahada kag ang mga residente nga nag-estar malapit diri. Naghatag man ini sang mensahe o kung naghatag man ini sang mensahe sa mga pamilya sang overseas Filipino workers sa sa Western Visayas nga yara sila sa maayo nga kahimtangan sa Qatar. Sa mga taga-Capiz, Iloilo, Antique, kami nga nag-obra dire sa Qatar, tanan ginahimo man ka gobyerno ka Qatar nga i-defense kami. Kaya hindi man actually ginatarget ang mga balay dire. Ang ginatarget is sa US base kag US embassy lang. Kurol ba nga maguli ay may ginagatas pa. Si Bomboy International Correspondent Jeffrey Daquilania, direkta sa Qatar.